Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Antes nakilala ang tribo Bola-Bola sang dekada 90, isa sa mga nagdominar sa dinagyang Ari Tribes Competition ang tribo Sagasa. Suportado sang barangay Santo Rosario Duran, ang tribo ang nangin kampyon sa 3 kasunod-sunod nga tuig, humalin sang 1990 tubtub 1992, ginatawag man nga Familia Sagasa. Ang tribo ang nakapasundayag man sa luwas ng pungsod. Ang madinuagon sini nga istorya, hibaluon ta. Mga puso, sa tunga sang new normal kag sa pagsaulog, subo nga digital na ang pamaagi. The legacy of Dinagyang Festival lives on, ilabi na gid, sa tagipusoon sang mga urig-urig sa Sininga Festival. Let's all welcome ang isa sa mga ginakabig naton sikat nga choreographer sang Dinagyang Festival gikan sa may Familia Sagasa Tribe, si Sir Ronnie Bolivar. Hi Sir Ronnie, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Yes, good morning. Mayugid nga pinunaanan mo ako sa inyong programa sa GMA Early Edition and welcome sa tanang nga naga-tanaw sa GMA Early Edition. Sir, here we are celebrating the famous Dinagyang Festival of Iloilo amid the new normal. Ano ang pinakanahidlawan mo bilang isa ka champion choreographer? Siyempre, ang nahilawan ko ang mag-perform sa dalan sa mga tanang-tanang mga different stages ng Dinagyang Festival. Siyempre, nahilawan ko kag mabatian ang mga pamalakpak ng tao while nagka-perform kami. Wow. Sir, let's travel back to your starting years. How was it like to carve your names in the halls of history? Actually, nagsugod ako as choreographer, no? Nagkatudod-tudod ako sa mga schools, pero nakatapos ako sa ako niya choreographer sa Manila Metropolitan Dance Theater, wherein ginawardan ako as one of the 5 most outstanding choreographer in the Philippines way back 1988. Ano gid ang mga nagkailain niya accomplishments nga mahambal mo amo gini ang akon ginapabugal? Ang first na tudlo sa Sagasa among tong 5 days. Eventually, nagland kami sa 5th place. Pero pag the following year, nag-full blast ang Sagasa, amo to siya nga nag-champion. 90. Eventually, during that time, birthday ko man ang Dinagyang. So, birthday gift sa ako. Tamag ito ka memorable. Nasugdan pag ito, nadugangan pag ito sang invite kami sa Medusa sa World Festival sa Osaka, Japan. Sa Tokyo, Japan nga nag-perform kami dito. Ginsugdan pag ito 1991, gin-invite na kami sa Osaka sa Midosuji Festival, which is the 400-year celebration sa Osaka Castle. Sir, as compared sa iban yung mga grupo ginatawag tribo o kung tribe nga familia Sagasa or familia tribo Sagasa ang tawag. Why? Because ang Sagasa Street composed of 19 houses. Do isa lang sa ka-familia, they form a group which is the tribe. Ang pangalan na Familia Sagasa Tribe. Sila na nagambag-ambag sa mga gastos. Ang premier dito sa late 70s, sila nagambag-ambag sa mga gastos from costume, drums, at tanang expenses until nga nahimo ang Sagasa. Pila makatuig nga nagdaog sila, pero naguntat na sila dayon sa mga late 70s kag nagbalik sila sa 1989. Si Ronnie, subong nagasaulo kita sa ginatawag naton okasyon ni the new normal. Dinagyang Digital 2021. Sir, anong dapat matunan nga mga prinsipyo sa mga hube naton, mga hubines naton, nga mga choreographers and performers, dancers, sa mga kapareho mo nga OG, okay? Urig-urig sa Dinagyang Festival. Well, ang ako lang mahambal sa ila, no? Either new normal man, either virtual man, or live performances, kinanglan the same ang entity sa inyong pag-present sa inyong performance, ang inyong pagsaot kinanglan 100%. No, wala sang bilin-bilin kay because ang pag-perform sa isa ka tao, it's a live performance. Kinanglan do your best kay makita na sa mga tao. Ang mga OG sa Dinagya nga kaangay mo ya dapat gid saluduhan ila binagin sa mga pamatanon.
Sir Ronnie, thank you so much for sharing with us your golden tales of the Golden Pass. Kabay, pabugayan ka sang aton, Senyor Santo Niño, kang mahal nga makaako, sang mas malawig, pagid nga kabuhi agad, ma-inspire mo pagid ang mga young performers naton. Of course, syempre, agad mapadayon ang tradisyon, kaginsugdan sang Dinagyang Festival. God bless you, Sir Ronnie. Madamog niya salamat. Subong nga dinagyang season mga kapuso, hindi man naton pagalimtan ang mga nagkailain nga kontribusyon sa mga oreg nga mga performers, choreographers, dancers. Kagabay pa, ilabi na gid sa mga pamatanon, may makuha kita nga mga pagtulunan sa ila, agud mapadayon ang legasiya nga dala sang dinagyang